Makalilingaw nga wedding entrance sa mga ginkasal pinaagi sa kasalan sa barangay, viral sa social media. Mas madalom nga kausa sa likod sini aton hibaloon sa report ni John Sala. Ang kasal ang isa sa pinakamasadya nga adlaw sa mga magkahagugma. Hambal gani sa isa ka hulubaton. Sa hinaba-haba ng prosesyon, sa simbahan pa rin hahantong. Apang sa sininga resepsyon sa kasalang barangay sa barangay Aglalana, Pasig City, doble ang kasadya. Ang kasalan sa barangay o konmansibado sa pagbag-o ang 3 ka tuig na nga inisyatibo sang Civil Registrar sang Pasig City. Suno sa tagpamuno sang Civil Registrar's Office nga si Ma'am Salome. Madamo ang illegitimate nga mga kabataan sa ilang nga syudad. Butanga nagtunod sa ilang nga patigayunon ang mansibado sa pagbag-o program. So aside from the kasalan nga ginaobra ni Mayor, which is civil wedding, nag-isip ako nga ang iban abi gusto ginanda ang simbahan pero they cannot afford kuno at the same time why balat may naga-facilitate. So hambal ko why not nga kami sa office mismo ang ma-initiate. So amo na ang ginumpisahan gid sa mansibado sa pagbag-o namon nga program. Makitaan sa viral video ang tuman nga kasadya sang 18 tanan ka mga pares nga ginkasal. Sinugani kay Ma'am Salome, makalilingaw bangod pila sa mga ginikanan, dungan pa nga ginkasal sa ilang mga kabataan. Sa church wedding, kay ang ginikanan, ginpaalaw, ginamon, maski may mga bata doon. Iban, ang isa ganito naman, sir, may apo doon mo. Ang bata na tatlugid ka bata na ang nagimaw ka na, nga gidungan, nga ginkasal sa nanay naman mismo kag kay tatay na. Halos tanan niya gasto ang Office of the Civil Registrar na ang nag-abaga. Ang amon niya program di sa PASI, aside nga ginadara namon niya services right at the doorstep ka, every pasinhon, ang naga-enjoy ang tao. Pag kami man mismo, sir, ang usually kung nag-aubra kita sa office, mama-check ta the burden, da ka naton, hey, ubra mo, pero kung hindi mo naton siya nga daw game, nga tanan nga staff naga-enjoy, kay bisan kami naga-enjoy. Bukas man ang opisina sang Civil Registrar sang Pasig City sa mga luyag man magpakigbahin sa mansibado sa pagbago. Pwede man nga mag-coordinate sa ilang barangay officials. Upuod kay Cirilo Reduque, John Sala, 1 Western Visayas.